Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyo, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw, Lunes, pizza 2 na. Bulan sang Nobyembre tuig 2020. All Souls Day. Puwerte, no? Ang tigkalalag, All Saints Day kag All Souls Day, malinong ang bilog nga pungsod Pilipinas. Ang mabatian mo lang sa iban nga kaprobinsyahanan, amo ang pangayo tabang ang paghanos sa mabaskog nga bagyo, sumuman ang pagkalatipag sang kadutaan na tabunan lahar kag iban pa. Bangod sa paglaslas ang bagyong Sirole. 53 kaadlaw na lang ang nabilin, Paskwa na, 60 dias na lang, saylo na kita, sa tuig 2021, kabay pa. Nga sa sining bulan sa Nobyembre, amo na ini, ang katapusan nga mga bagyo nga magalaslas dire sa pungsod sang Pilipinas. Manasod-asod gid. Winaswasan ni Kinta, sinuporta ni Rule, ginsiding ni Sione. Porte nga mga bagyo ang nagsulod sa pungsod Pilipinas. Di mga 20-21 ka mga bagyo. Kabay pa nga amo na ning katapusan kag wala na sang kon anong kalalatan kag kalamidad sa bulan sa Disyembre. May COVID-19 na, may bagyo pa. Porte, no? Tigaling, ang bagyo ya, sa kinaugali, gaabot ni sa tag sa katuig, 20 tubtob 22 ka bagyo. Amo na ni saya, daw kinaanda niya ini siya, nga kada tuig, ganos giman siya. Kung saan o nga binulan, hindi lang ugaling mapaktan. So, si Role, amat-amat naman maga-iskirda buwas, ga-amat-amat sa hinay, samtang nagabiya siya sa pungsod Pilipinas. Si Bagyong Sisyone nagpariserman, pero ang report sa Pag-asa daw hindi ini siya tanto makahalit dire sa pungsod Pilipinas. Porte, no? Mga napulo man ang mga nagkalamatay, padayon man ang pag-usisa kung pila pagid ang mga nagkaladula bangod sining paghanos sang bagyong si Rule. Porte man damo man nga kahalitan ang naangkon niya. Bisan si Presidente Rodrigo Duterte, kundi wala siya makatambong sa briefing, sos. Pwerte niya Pinoy, ara dayon, hashtag dayon, gapamangkot niya, nasaan ka, Presidente Duterte? Napangita dayon ang Presidente, wala lang makatambong sa meeting, ay pwerte ho. Ang halit sang bagyong Sirole, ang kaluluoy gid ang kinubatan albay, tuod nga isa lang ang napatay, pero sobra 300 kabalay na lubong sa lahar. Madamo sa salakyan ang nagkalaguba. Din arangkada ang livestock, ang mga kasapatan. Madamo pang missing, padayon ang search nga operation sa bulig sang Arbadang Kosog sang Pilipinas. Dito sa Cavite, Grabe ni Gidya.
ang tubig niya. Sumakagid. Puwerte. Oo. May ara ya tubig nga galapaw sa atop. Puwerte nga waswas ni bagyong Role. So kabay pa, amo lang ini siya ang mangin katapusan nga bagyo nga magsulod sa pungsod Pilipinas. Kung ika 21 sesyon kung 22 ka bagyo, basi kung may nagasiding pa nga isa. O kung basi magsubra pa. Puwerte. Oo. Minilyon suno sa report sa Southern Luzon, nagbiya sila tagsa kapuluyan bangod sang mabaskog nga hangin kag madamol nga ulan tuga ni bagyong si Role nga ginakabig pinakabaskog nga bagyong nag-agi sa pungsod Pilipinas. Salamat sa Dios diri sa Bacolod, tangla kamo sa langit. Kag sa probinsya sang Negros, wala kita ginigo, wala kita ginhapit ni Role. Bisan signal, wala ginbatak sa Bacolod kag probinsya sang Negros. Kita mo gabiyahe ya, ang paskrap naton. Daw ka milagro, no? So, bisan paano, pasalamat man kamo. Bisan paano, kadali lang magtulotangla sa langit ba? Magsiling, thank you, Lord. Naging paiway naman kita. Sa isa naman ka kuntani dako nga kalamidad kung naghanot inidi sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. So, padayon lang, no? Bisan paano, bisan kutib-kutib sang ba lang, pulo pasalamat man kita. Naginlikaw kita sa disgrasya, ginlikaw kita sa kalamidad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:37. Mabalik kami pagkatapos ini. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila, nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang duldumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta ibiya nga makasilpon mo ko ti ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiya mo na ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyong duwan nga mamuna kay Jan Diaz. Kag sa tanang gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44 na. Amo gihapon, manaog kita gihapon sa General Community Quarantine. Amo ini, base sa Mando Ehekutibo number 70 nga gin-issue ni Mayor Bing Leonardia. Magapalawig sa General Quarantine umpisa Nobyembre 1, tubtob 30. Pero may maayo nga balita kay nagsaka sa 30% ang sitting capacity sa pagpatigayon sa mga religious nga mga aktibidades sa mga nagkalain-lain nga sikta. Kaya nagligad 10% lang mo. Subong ya 30% na nga pwede makatambong sa mga misa o kung ano ka man nga sahi sang sikta. Basta reliyoso nga pagsimba. Di ka ba pa nga magsaka-saka ini sa 50% hasta nga maglabot. Balik kita sa 100%. Ang pagsimba sa aton mga kauturan, wala kabilinggan kung ano man nga sikta ang imo sini ginapatihan. Pero,
ang kurpyo nga ginayo alas 12 tubtob alas 4 wala matuman. Tuman gihapon kita alas 10 sang gabi tubtob alas 4 sang kaagahon. Sa tanan nga mga palainom ginapatuman sa gihapon ang partial lifting sang liquor ban. Pwede ka mo makabakal ilimnon alas 12 sang ugto tubtob alas 6 ang takna sa gabi. Pero liwat ginapaandaman hindi pwede nga magbakal ka sang ilimnon nga imnon mo sa higadalan sa mga tiyangge o kon kitaon ka sa publiko. Kinahanglan sa pribado nga lugar o sa sulod sang inyo sini puluyan. Amo na nga sige lang bala kita tuman sa kung ano nga mando nga mga pag-amlig batok sa COVID-19 kay may dako nga posibilidad mo nga sa bulan sa Disyembre kaluyan basi kon manaog kita sa modified. Kag kun kaluyan pagid, basi kung mag-iskirda si COVID-19, balik kita sa new normal. Depende na sa pagbaton, disiplina, pagtuman sang pumuluyo sa mga tanan-tanan nga ginadumili sang national, provincial, kag local government. Kung manaog na, kag mag-zero na ang aton sini syudad sa Bacolod kag probinsya, everybody happy sa bulan sang Disyembre. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang pananakit ng sikmura ay dahil sa asin na pinupulot. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto ko? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot gid mo pirme para nga nagma-pray ka mo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag man gid. Di pa hita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Kakurog-kurog. Idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Tigindala ko di sila sa balay, kay ginpaliguan, kay gipang losyonan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga
nga mag-imbestiga sa ila basi mahabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang imo? ila lang gid jabwas dam lagi ha sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami alas 6 puli, mga kami alas 6. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung Sabado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Ngod nga kung tudloan mo gusto na sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Ini. Kay may pila ka mga establishmento komersyal, ini mga fast food chain bla, nagapangabay sa sangguniang paglunsod nga kung may mo tugutan sila nga maka-operar 24 oras. Kilala nyo man na kung ano nga mga food chain di ang naga-operar, no? Kag nagapangabay 24 oras. Posible siguro, base kon medyo puluperde gawang negosyo. Kung hasta lang alas 10, sira na sila. Di kon alas 10 hasta alas 4, posible wala pa alas 10, masira ka na, mangimos ka pa eh. Mapauli pa ang imo mga empleyado. Amo na nga nangabay sila sa sangguniang panglunsod nga kung mahimo, kung pwede nga tugutan sila maka-operar sang 24 oras. Ti siling ni Mayor Bing Leonardia, itugyan niya ini sa sanggunian panglunsod nga aman. Bangod, ang korpyo sa Bacolod, ordinansa ini, kag hindi ini isa ka executive order. So, kinatugyan sa alkalde sa siyudad sa Bacolod sa sangguniang panglunsod ang pagdesisyon. Kaya kung ligwaton mo ini ang isa ka ordinansa, amindahon mo gid siya. Kaya ti ordinansa sa mo, hindi siya executive order. Kinanglan amindahon mo siya para nga tugutan mo ang ginaayo sining mga negosyante nga mag-operar 24 oras. Di para sa akon, kabudlay sini. Nga sa idalom sang General Community Quarantine ng Bacolod, ang kurpo iya nagapadayon, alas 10 tubtob, alas 4 sang kagahon. Di madugay pa nga proseso. Pero, sa nasiling ko na, ang solusyon simple mo. Kung mag-zero kita, subong pila ka barangay, 22, nga wala COVID-19, 61 ka barangay sa Bacolod. Di kung magtuman kita, kag maging masinulundon, bisa na lang mga sobra 50 guro ka barangay, ang libre sa COVID. Siguro do hindi naman na malain para sa nasyonal nga i-deklarar new normal ang syudad sa Bacolod. Hindi mabudlay ini nga i-deklarar kon magkooperar lang ang bilog nga pumuluyo sa Nakbanwa sa Bacolod. Di dugangan mo 22, dugangan mo mga 30, 50, pagsiling nga 50 ka mga barangay COVID-free sa syudad sa Bacolod. Di mahuya mariguro ang National IATF na magsiling nga hindi pag-ihatag ang ginapangayo sa syudad sa Bacolod. Hatagang kita ligwa. Bisan na gid lang alas 12 hasta alas 4, 24 oras nga serbisyo sa negosyo o kung kakaso na gid ang tanan nga quarantine status. Depende na sa disiplina kapag tuma naton sang tanan nga mga pagsulundan nga ginapatuman sa aton sang departamento sang ikayong lawas kag sa gobyerno nasyonal, probinsyal kag lokal. Amo man ang ginapangamuyo sang tanan nga kabay pa sa bulan sang Disyembre makaligwa-ligwa na kita, makapatigayon man sang tinatawag Christmas party ang pila ka mga opisina, ang pila ka mga establishmento komersyal, makabalik-balik kita sa daw normal gawa nga pagpangabuhi. Amo na,
Ti himuon ta na, depende na sa aton mo. Kita na ang magadesisyon. Depende sa pagdisiplina, nagadepende sa pagtuma naton sa mga protokol kagiban pa. Kaya kung tanang kita gatuman sini, kag libre sa COVID-19 ang bakulod, sos, ano ay han, no? Kundi enjoy ang tanan-tanan, plus ang bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Malabot na gina. Hindi gina magdugay kag malabota. Ang kinanglan gilang sina disiplina kag kooperasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:56. Mabalik kami pagkatapos ini. Sana, ano nang nauya, ako mangulang. Ay, may pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi makukabuli kasi siya financially. Ti sa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gaulam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gaulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ka online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga-complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result. Kami si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwari. Isang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagig ko kay basis ko, nadala, nagig kami nga, may pamangkot pag daw. Kakabudlagid kun online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay, namiswilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung sana, ano nang nauya, ako maghulam. May pigado, tas kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dahil permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, nga ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minsan sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tao nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo gitpag underestimate ang inyong Philippine Standard Time, las 7:01, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita
Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo,